Mga ka-K5, sensitibo ini nga balita sa syudad sa Iloilo. Isa ka miyembro sa LGBTQA+ community ginapatihan ginpakitaan sa kinatawo sang tricycle driver. Kakulba kag na trauma ini ang natangtan sang 24 anyos kasi alias Nicole, miyembro sa LGBTQA+ community matapos ang ginapasunigin pakitaan siya sang pribado nga parte sang lawas sang tricycle driver. Natabo ang insidente alas 3:50 tubtob alas 4 sang kaagahon Mayo 22 sa barangay San Juan, Molo, Iloilo City. Sa eksklusibong interview sang K5 News FM Iloilo kay Nicole, halin siya sa balay sang iabyan sa East Baluarte, Molo kag nagsakay sa tricycle. Apang wala siya naguna-una nga may nagasunod gali sa iyalikod samtang nagasakay ini. Pag-abot niya sa gym sa barangay San Juan, dito na siya kag nagpanaog bangod yara sa nasambit nga area ang ilang balay. Kinako niya nga wala gilayon siya nga nagsunod sa ilang balay. Pangod may dala ini nga pagkaon kag nagdesisyon nga sagwa na lang magkaon. Apang samtang nagagamit siya sang cellphone, may nabatian siya nga nagapanitsit sa iyalikod. Paglantaw sini gamit ng flashlight, nakita niya nga ginpagwa sang tricycle driver ang iya nga kinatawo kag ginhambalan pa. Dali di bala, patya ang suga. Bangod sa natabo nagpalagyo sa nga nagsinggit, rason nga nabugtawan ng iya iloy. Ginpabalo niya dayon na natabo kag nagpadulong sila sa barangay hall para ipahibalo ang insidente kag osisaon ang CCTV footage. Ginapanawagan sa biktima sa tanan nga mangin alerto, mangin mabinantayon sa palibot kag ipahibalo dayon sa mga otoridad kung may kaangay nga insidente. Cellphone ko while eating sang ginbit-bit ko. Nakibot ako nga may ara sang lalaki nga nagatindog nga nagatika sa akon kagulpi nagpanitset. Sang pagpanitset niya, wala ko kakilala kay syempre dulong na di sa amon nga area. So gintry ko nga gintry ko una nga patubang ako nga phone basi visible siya. So hindi siya visible. Medyo nagpalapit ako sa iya. And then flashlightan ko siya. Pag flashlight ko sa iya, nakita ko sa gatindog. Ginapakita atubangan sa akon. Kag sa karon mga K5 padayon pa ang investigasyon sa barangay kag ang pagpangitan nila kung sino ang tricycle driver nga ginareklamo. Para sa balitang regional nagikan diri sa syudad sang Iloilo. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.